Sa iban nga balita, tricycle driver kag mga tambay ang ginlupot sa karsel matapos gindakop sa kaso nga illegal gambling. Driver sang isa ka turko sa Bacolod, gindakop man. Yaring report. Day off kuntani isang 43 anyos nga si Federico Merindor bilang isa ka personal driver sang isa ka turko nga nagapautang sa syudad sa Bacolod. Masami nga kalingawan sini ang sugal nga Cara y Cruz sa Santo Niño Village, Barangay Villamonte. Natabuan niya naglabay ang kapulisan kag insigida sila nga ginsikop sa anti-illegal gambling campaign sang Police Station 4. Hindi man to kayo sila yung panahora kon, sir. Kuha nang nagdulong ko pa sa hero, dayon nagpungkol sa motor. Mga musina, hindi nang pagsigiyon kay Waigid Manglay kayuhan, sir. Ginlupot man ang driver sa motor nga si Jeronimo de Mafiles, 43 anyos. Balik selda ini matapos ginlupot man sa kaso nga illegal drugs sang tuig 2004. Ito nang do past time na naman bla siraw. Di kay kumula pa sa hero, di naglingaw-lingaw man mo lang. Kaupod sang duwasa day Albert Makilan Asura, 36, kagang 39 anyos si Jonathan Huntilla Iglesia. Kuha sa ila ang masobra 400 pesos nga pusta bilang ebidensya sa ila paglapas sa Presidential Decree 1602 ukon layi sa iligal nga pasugal. Kininganlan, madudla na sila, hindi na sila magpanahor amo na nga sa sa agyan sa mga tao, kay insulto man sa mga pulis nga nag-aagi. Para kay Nanay Jess, ang ginasupot nga budget para sa Paskwa ang subong manginpiyansa lang sa iya bata. Ang iya pahanumdom, untata na ang pagsugal, bangod ang sinsilyo nga madaog, hindi kabayad. Sa sakit sa ulo, nga madala, sini sa pamilya.